update sa Bagyo Tino. Nagbaskog pang bagyo nga si Tino samtang nagahulag inhina katundan na bagat na katungdan sa Philippine Sea. Ulihingan at siplatan ang sentro ni Severe Tropical Storm Tino sa 430 kilometers east sang Giwan Eastern Samar. Ining may kabaskogon sang hangin nga nagadangat sa 110 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 135 kilometers per hour. Nagahulag ini west-southwestward sa kadisigon nga 30 kilometers per hour. Yani naman ang mga lugar nga napaidalom sa wind signal number 2. Butsilingon, mayara ini sang kabaskogon sang hangin o kun kada sigon sang hangin nga yara sa 62 to 88 kilometers per hour. Mayara ini sang minor to moderate nga threat sa kabuhi kag propiedad. Sa Visayas sa mga lugar nga yara sa signal number 2 among central kag southern portion sa eastern Samar. Central kag ukon ang Leyte, ang biliran na bumanang southern Leyte, ang Camotes Islands kag ang eastern portion sang Bohol. Sa area naman sang Mindanao, yari mga lugar nga napaidalom sa signal number 2. Ang Dinagat Islands, Surigao del Norte, lakip na ang Sargao kagang Bukas Grande Islands, ang northeastern portion sang Agusan del Norte, kagang northern portion sang Surigao del Sur. Yari naman ang mga lugar nga napaidalom sa wind signal number 1. Butsilingon, mayara sang mabaskog nga hangin kagang kadasigon sini 39 to 61 kilometers per hour. Mayara ini sang minimal to minor threat sa kabuhi kag propiedad. Sa Luzon ang mga lugar nga yara sa signal number 1 among masunod Sorsogon, Masbate. Kalakip na diri ang Tigao Island kag ang Burias Island. Ang southern portion sang Albay, Romblon, southern portion sang Oriental Mindoro, southern portion sang Occidental Mindoro kag ang Cuyo Islands. Sa Visayas, northern Samar, nabilin gabayin sang Samar, nabilin gabayin sang Bohol, nabilin gabayin sang Cebu, lakip na ang Bantayan Islands, amuman ng Siquijor, Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, kalakip na ang Caluya Islands. Sa Mindanao, yara sa signal number 1 ang central portion sang Surigao del Sur, kag ang northern portion sang Agusan del Sur, kagamuman ang Camiguin.